Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Landslide nagluntad sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Mga nag-evacuate, liwat na naman nga nagbiya sa ilang mga balay. Bagyo nga basyang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. School principal naghikog matapos tiruhon ang isa ka manunudlo kag iya sini nga bana sa sulod siyang eskwelahan. Spokesperson ni BBM sa Negros si Sonny Cosculluela nagsiling nga pagsaka sa ratings ni Robredo sa survey ulihin na may solid nga 85% ang kampo ni Marcos. Kag sa good vibes, Negros Occidental may di magdubo sa 85 kabag-o nga mga abogado. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Basyang ang nagsulod na sa pungsod. Mga local DRRMO ang nagapabilin sa red alert agud nga magpangaman sa posible pagluntad sang pagbaha kag landslide epekto sang duha na ka mga bagyo sa sulod sang nasakpan sang pungsod. Wala sang tropical cyclone wind signal sa pagsulod sang Bagyo Basyang sa Philippine Area of Responsibility. Sanig sa forecast sang Pag-asa, malayo ang posibilidad nga maglandfall ang bagyo. Pero nagpagwa na sang red rainfall warning ang National Disaster Risk Reduction Management Council tungod sang mabasko nga pagbubo sang ulan sa Iloilo, Capiz, Aklan, kag Negros Occidental, lakip na sa Bacolod. Lunsay naka-red alert naman ang katapos ng DRRMO sang probinsya kag syudad sa posible pagluntad sang baha kag landslide dala sa mabasko nga pag-ulan. Ang Bagyo Basyang ang may maximum sustained winds nga 120 kilometers per hour malapit sa sentro. Ini karon ang nagasuyop sang puwersa sang nagahuyang nga bagyo agaton nga amat-amat nagabiya sa Eastern Samar. Sa forecast ng Pag-asa, posible magwa ang bagyo sa PAR sa Sabado. Sa number 9, padayon sa gihapon na pagbubo sang ulan sa Negros Occidental. Sa report sa PDMPD, may pagbaha sa walutanan ka mga banwa ang syudad sa probinsya. May mga gin-evacuate sa banwa sang Manapla, Silay City, Cadiz City, Talisay City, kag banwa sang Ibim Magalona. May apektado man sa pagbaha sa Victoria City kag Escalante City. May pagsaka man sang tubig sa Sagay City. Samtang may pagkatiphag sang duta nga gid-report sa dukog-dukog sa San Carlos City, sa Sitio Gutusan, Barangay Punta Mesa sa Manapla, kag sa Liway Cafe sa Lantawan sa Gimbalaon sa Silay City. Sa report naman sa Provincial Veterinary Office, ang halit sa kasapatan sa anong ka mga banwa kang syudad sa 4th District tugas ang Bagyo agaton ang nagdangat sa masobra sa 508,000 pesos. Sa number 8, Commission on Elections nagapahanumdum sa mga kandidato nga ginadumilian ang pagkampanya sa Holy Thursday kag Good Friday. Suno kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, unlawful ang pagpatigayon sa kampanya sa amo nga mga adlaw kag ang pagdumili angot man sa paghatag sang respeto sa Kristiyanong katilingban nga nagadumdum sang kasakit ni Jesus sa amo nga mga adlaw. Sarang naman nga mag-resume sang kampanya sa Sabado nga adlaw. Sa karon wala pa man ang talatapan ni Salazar sa may nabaton nga reklamo may kangtanan sa eleksyon o kon sa kampanya. Kung mayara gid man dapat ini ang in writing kag hindi lamang iya talatapan sarang makabaton sini. Pwede man nga makadirekta na sa Law Department. Bawal, unlawful, no, para sa aton mga kandidato ang mga pamilya, no, respeto sa Kristiyanong katilingban. No. Sa number 7, hindi auto kundi isa ka SUV ang nagbunggo sa isa ka tricycle nga nagbaliskad sa North Capitol Road. Inibase sa video nga kuha sa dashcam. Nagbaliskad kahapon sa North Capitol Road ang isa ka tricycle matapos ini mabungguan sa isa ka SUV samtang nagadalagan.
Una, ginaligar nga ang auto amo nakabunggo sa tricycle. Bangod sa ang salakyan amo ang naabtan nga nagatapik sa tricycle sa pag-abot sa otoridad. Apang sa dashcam nga kuha sang auto, nakita paano nabungguan sang SUV ang iya ginasundan nga tricycle. Nagrekta ang tricycle sang ini mabungguan sang nagliko nga SUV, gani ini ang nagbaliskad. Galiyon man nga na nagpalagyo ang SUV, nalapot man sang auto ang tricycle sang ini ang matumba. Sulo sa kay Lieutenant Jovito Pastrana. Ilangan na klaro ang driver sang auto matapos man makitaan ang dashcam video nga hindi sila ang nakabunggo kag nagtuga sa pagbaliskad sa tricycle. Ginpahayag man ni Pastrana nga wala pa makapadulong sa police station 2 ang driver sang SUV kag ila karon ini nga ginausisa. Sa number 6, Provincial Health Office plano nga indianay pag-ibalik sa Department of Health ang masobra sa 221,000 ka mga bakuna nga maga-expire karon nga Abril. Sa Bacolod, paubos na ang sadto malapit 20,000 ka doses ang COVID-19 vaccines nga manug-expire sa sini nga bulan sang Abril. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, ang OIC sa City Health Office, padayon nga ginatinghuan sa Emergency Operations Center nga ini ang ma-administer ilabi na para sa booster dose. Wala pa nakaagi nga nag-expire ang bakuna sa storage facilities sang syudad. Samtang Negros Occidental, may 221,000 naman ka dose ang COVID-19 vaccines ang manug-expire pagkatapos ng bulan sang Abril. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, plano nila nga indianay ibalik sa DOH Regional Office ang mga maga-expire nga bakuna. Ini sa paglaom nga pwede pa ma-extend ang paggamit sa bakuna paagi man sa Emergency Use Authorization nga magagikan sa Food and Drug Administration. Nobyembre sa nagligad nga tuig sa nag-expire man ang masobra sa 14,000 ka dose sang AstraZeneca vaccines sa probinsya. It's very difficult to manage ang cold chain. Ari na din bakuna, balik mo, that is another waste of logistics. So, I think we should keep that, but we make sure na ang atong pag-keep sila should be separated from the vaccine that are not expired. So, kinandan na muna na isang process para wait na mixing ng vaccine. Sa number 5, panibagong nga rollback ginpatuman subong nga adlaw. Matapos ang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang gatong sa nagligad nga bulan, subong nga Abril padayon naman ang pagdubo sa presyo sa produkto petrolyo. Sa ikaduha nga sunod nga semana, liwat ka nagpatigayon sang rollback sa presyo sang gasolina kag krudo. Piso ang ginbarato sa kada litro sang gasolina, samtang 35 sentimos naman ang ginubo sa kada litro sang diesel. Pero kung sumahon na din sa pagbukas ang tuig nga 2022, yara sa gihapon sa 15 pesos kada litro ang net increase sang gasolina. Samtang malapit naman sa 27 pesos ang net increase sa krudo. Sa number 4, may pag-idugman sa latest survey bahin sa presidential preference. Wala na sa may makita pa nga pagbago, magluwas na lamang nga si Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. ang magapanguna sa presidential race. Ini ang pagpati ni Sonny Coscoluela, ang BBM Sara spokesperson sa Negros. Sa Pulse Asia survey sinilamang, nagapanguna sa gihapon si Marcos. Siya ang may 56% voter preference na naugikan sa 60% sa nagligad nga survey. 24% naman si Vice President Leni Robredo nga nagsaka sa 9 points sa nagligad. Sa ginasiling man sang kampo ni Robredo nga ang resulta sang latest survey nagapakita sang suporta para kay Robredo gikan sa mga grupo kag individual nga nagatibong sa iya. Sunod kay Coscoluela, ulihin na. 85% sa mga BBM voters sunod sa iya, sandig sa ginpahayag sang isa ka survey firm ang hindi na magkambyo pa sang ilang nga pensar. Gani wala na siya sang may makita nga pagbag-o pa. Wala labot diri ang mga major political parties ang nagtibong na sa kandidatura ni BBM Sara. I do not see any changes here. No? In fact, they may be wasting the time.
And as an add-on, all the major political parties are already with BBM Sara. The only holdout seems to be the Liberal Party. Probably, it might make sense for them to throw the towel. Parang hindi ko ay natatanan, kaya hindi naman yung mapunggan. And that is not a statement of sarcasm. That is a statement where we extend our hand of friendship. Sa number 3, isa ka school principal na naghikog matapos iya nga gintiro kag napatay ang isa ka manunudlo kag ang iya sini nga mister mismo sa sulod sang school compound. Gitublag sang madugo nga krimen kay nasang aga sa Oybico Bilbao Senior High School sa barangay Puok, Banwa sang Hinubaan matapos gintiro sang principal sang eskwelahan ang iya babae nga manunudlo pati ang bana sini anta sinigin utasman ng iya nga kabuhi. Sa investigasyon sang Hinubaan PNP, nagpanaog gikan sa iya nga pick-up ang principal nga si Warren Escosar kag may dala nga duha ka mga armas. Iya gintiro ang mag-asawa kag iya una nga naigo ang mister nga si Christopher Arroyo nga pakadto kuntani sa ilang nga motor. Nagpalagyo pang iya nga misis nga manunudlo nga si Almarisa kag nagpanago sa isa ka classroom apang siya ang ginagas kag didto ginlutang ni Escosar. Lunsay patay ang mag-asawa matapos ang ginubra nga krimen. Ang principal na nagkuha sang isa pagid ka armas sa iya nga salakyan kag iya man gintiro ang iya kaugalingon. Ginahibalo sa karon sang PNP ang motibo sa krimen. Samtang gipahayag naman ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga siya ang nakabaton sang impormasyon nga may kaakig ang school principal sa amo nga manunudlo bangod siya ang ginreklamo sa Office of the President. Ilaman hibalon kung ano ang kaundan sang reklamo sang maestra. Sa number 2, 26 ka mga pamilya nga gin-evacuate ang handa na magsaylo sa relocation site agud to malikawan ang peligro dala sang landslide sa barangay Alihis. Samtang ang Dalan Rosario naman sa Bacolod City ang temporaryo nga ginasira bangod sa natumba nga puno sang kahoy. May report si Nico Delfin. Kahapon, makitaan pa ang nagatibing nga tangkal sa bibi sang pangpang sang nagluntad ang landslide sa Purok San Jose sa barangay Alihis sa Bacolod. Pero bangod sang pagbunok sang ulan dala sang bagyo agaton, nagdahog naman pa idalom ang tangkal. Pating nagausmod nga duta nga ginatindugan sang puluyan sang pamilya Tabanaw ang amat-amat na nga ginaabab sang tubig baha gikan sa malapit nga suba. Si Cherry Ann Tabanaw nagsaylo na sa evacuation center sa Doña Emilia J. Garcia Elementary School upod sa 26 pa ka mga pamilya nga nag-evacuate halin kahapon. Pero ang iya 80 anyos nga lolo, amay kag manghod nga lalaki, ang wala pa maghalin sa ila balay bisan delikado. Kaya ginaano pa nila sa tuwid mo kami bigamit, bala nga hindi mabayaan, bala kaya hindi man naman paktan yung case, bala delikado, di siya katama, kag ang mo man ang need gid bala namon subong nga magaan kami ng location. Ani ang pamunuan sang CDRMO ang nagrecommend na nga matagaan sang relocation site ang 30 ka mga pamilya nga nagapuyo malapit sa natipag nga duta sa Purok San Jose kag Purok Roadside nga nasakpan sang barangay Alihis. So sa tanan nga barangay, especially sa malapit sa may mga rivers, may mga baybay, no, may water. Ginaano natin na to be on alert kasi possible kung ma-preemptive evacuation na lang kita kung magsige ang ulan, magsige sa ang tubig. Pabor naman din mga pumuluyo o galing hinyo nila nga kung tani malapit lang sa ila ginaobrahan ang ilang mangin sa layluhan. Nalaumang ko dyan na matupatan ang napapangako bila nila na para sa amon may os mo ng amon na kaming karon. Kaina may pila pa ka mga pamilya nga hana mag-evacuate sa eskwelahan kadungan sang pagbunok sang ulan. Magluwas sa barangay Alihis, may 12 pa ka mga pamilya ang gin-evacuate tungod sang baha sa barangay Banago kahapon. May 32 man ka mga pamilya ang nagpaidalom sa preemptive evacuation sa barangay Kabug. Temporaryo naman nga ginsira kaina sang aga ang Rosario Street sa Bacolod bangod sang natumba nga puno sang lunok sa compound sang Boy Scouts of the Philippines nga opisina. Delikado kay may mga live wire nga nagkalautod. Pero gileon man nga nag-abot ang mga taga DRMO kag ginpang-utod ang mga sanga nga nagabalabag sa dalan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numiuro sa mga balita, subunga adlaw.
Mga residente nga nagapuyo malapit sa suba ang halos wala na sang pahuway. Kagabi, nakapauli sila sa ilang balay matapos mag-evacuate. Pero kaina, liwat na naman nag-evacuate bangod sa pagsaka sa tubig. Samtang isa naman ka landslide na nagluntad sa barangay San Fernando sa Talisay City. Yaring report. Sa video nga kuha ni Toots Plondaya, makita ang bahin sang dalan sa sitio Tambara, barangay San Fernando sa Talisay City nga natipag. Tubo na lang sa water supply ang nagpabilin nga wala pa matiphag. Katunga sang dalan, ang naab-ab na bangod sang wala untat nga pag-ulan. Gani one way lang anay ang dalan pero ang ini nga mga salakyan wala na makalabay bangod delikado. So warigid sila sa may bilin sa kapiyan sa lasang. Yeah. Kay hindi na sila pwede katabog tungod nga delikado na gid sir mga salakyan nga hindi na makatabok didto. So ginpangbili na lang diri sa dalan kaya hindi na siya makatabok. Para ang mga salakyan nga hindi na makatabok. Ang mga residente sa kilid sang Minuluan Bridge naman sakop sa Barangay Zone 8 ang nakapauli na sa ilang mga balay kagabi. Pero liwat na naman nga nag-evacuate bangod sa nagsaka na naman ang tubig sa suba. Mas dako ang... Hindi mga akot ka pa sa mga bago mga halakot na mga gamit pa doon sa balay mo. Upod niya, ang iyang misis nga manog bata. Palareho sila nga halos wala na sang tulog bangod sang baha. Naluoy na lang sa iyang bana si Bernadette, gani hindi malikawan nga nagabulig sa panghimos bisan nagabusong. Kabulig ka man sa pangdagnas? Ako ay para kapapin na daan, hindi ka magtimbang sila na Sa Ibi Magalona naman, sa Barangay Tabigi, amo na sinikataas ang tubig sa may sapa. Ginatinguan pa sang isa ka residente nga takson pero hindi na matungkad sang 8 feet nga kawayan. Si Dirk Hemasura may bitbit na nga napsak. Kung kahapon wala sila nag-evacuate, subong desedido na sila sang iyang misis nga mag-evacuate bangod nagasaka na ang tubig sa likod lang sang ilang nga balay. Kung magsaka ang tubig? Ha? Ano ginobra nyo kung magsaka ang tubig? Himos kami. Tapos? Tayo kami sa elementaryo. Eskulahan, kay evacuate? Evacuate din ito. Ti subong ano naman plano? May evacuate naman ka mo subong? Oo, evacuate din kami. Alam mo na bag mo dalaw? Oo. Ang iya katupad balay nga si Romy Aniebe, nagdesisyon nga magpabilin lang. Ang iya kabataan, Mrs. Kagiloy, ato na sa evacuation center sa Banwa. Hindi kayo ko bata, ito naman pa. Ano una ikaw na dibilin? Oo, kaya yung mga gamit lang nabantayan, kaya batig lang ang plano. Amo man lang ginano, hindi mabayaan ang balay tungkol sa gamit. Pero mga pamilya mo, ito na tanan. Sa evacuation center sa Ibi Magalona, may 39 tanan ka mga persona nga nagapabilin sa elementary school as of 1 p.m. Sa Good Vibes, nagwa na subong nga adlaw ang resulta sang bar exam. Sa Negros Occidental, may hindi magdubo sa 85 ka mga bag-o nga abogado. May report si Romeo Subaldo. Duha ka tuig ang ginulat sa mga bar takers sa sining nga tuig para makakuha sang exams bangod sa pandemic. First time nga ginpatigayon ng exam sa Bacolod City, kag first time man nga online ang exams. Gani matapos ang exams, todo suporta ang mga pamilya, abiyan kag schoolmates sa pagbuhat nila sa University of St. Lasal nga amo ang venue para sa bar exams. Kaina, nagwa na ang resulta matapos ang duha ka bulan. Sa post ng USLS Bacolod, may 37 sila tanan ka mga passers. Sa 28 ka mga first takers, 27 ang mga nakapasar. Sa 17 ka repeaters, napulo ang nakapasar. Ang UNR naman sa post ni Judge Mavil Maharukun siya, ang may 50 ka mga passers as of the moment. May 82 sila tanan ka mga examinees. Pareho pa nila nga gina-confirm kung may dugang pagid ng mga passers gikan sa ilang eskwelahan. Isa sa mga nakapasar sa bar exams, ang isa sa mga founders ng Digicast Negros na si Marty Go. Congratulations, Barb, sa aton bag-o nga mga abogado. Kag Ruming, imagine na ha, at least 85. Wala pa ta kabalo sang exact gid nga number Yes. kung pilagid ang Sino mga... arko no ga sige pa count but at least I confirm is 50 so far. Congratulations sa tanan kay Ming, proudest ni Kuya kay Marty Go. Kilala ko siya personal. Congratulations, Marty Go.
Kaagami ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.